Sa number 9, Bacolod Masskara Coliseum ginapaabot nga mahuman na gidman sa bulan sang Setyembre. Yara na sa 76% ang construction sa Bacolod Masskara Coliseum na nahamtang sa Barangay Alihis sa Bacolod City. Sunod sa kay Bacolod City Mayor Greg Gasataya, sa bulan sa Setyembre matapos na ang ini nga pasilidad. Kumpleto naman ang tanan nga gamit para sa pagtakod sang flooring kag mga elevators. Kainasang aga, gininspekti Gasataya kaupo ng mga tiglawas sang International Basketball Association o FIBA ang Coliseum. Huyag sa alkalde nga mga venue ang ini nga Coliseum para sa mga national kag international nga sport events. Bangod sarang ini maka-accommodate sang 12,000 katawo. Posible man suno sa alkalde nga sa diri na hiwato ng Batang Pinoy 2026 sa bulan sang Disyembre. Nablag pa. Ginataga na sang syudad sang final notice ang contractors ang mga Coliseum agud na padasig ang construction. That's why comprehensive ng approach. It's not just gym, it's not just the Coliseum, but more so ang mga listaran, hotels, ang aton nga peace and order, ang aton nga kulang taon pati mga light, street lights sa Bacolod. So amo ni nga ang ginimo namon subong is we're putting the pieces matamat para at least once abot pagid ang dugang kag mas lagko ng mga tourism activities din sa Bacolod, we're ready and prepared. Kasi kung may mga lagko kang mga sporting events, usually ginapamangkot na ang accommodation. Kasi muna nga we're in a way fortunate kay damo man nga mga hotels ang manugtapos na the next couple of years.